kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Mayo 4, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga aga, no? Hindi lamang sa on-air kundi lakip na ang nagatutok man via online pagi sa Facebook kag YouTube. How do you do? Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati? Aksyon Hotline. Mga nagasuporta diri sa aton sini nga pagpangalagad ang mas nami pagin magluwas sa inyo nga pagmonitor kun malike kag ma-share nyo ang tanan nga mga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Amo nang pinakamanami para at least damo pagid kita malabutan, damo pagid kita maserbisyuhan, no? Magkabalo sa mga update diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon at tayhupon checking in diri sa inyo palatuntunan sa nasiling kunati 5 kadlaw na lang ho ang nabilin bago magabot ang Mayo 9, no? Nga eleksyon sa palabuton na ina nga Lunes. Aksyon Hotline. Kumusta na kamo mga butante? Ara na balang listahan? Kompleto na bala? Nakadesider na bala kamo kung sino ang inyo pagabuligan sa palabuton nga eleksyon? Aksyon Hotline. Bayara na bala kamo sang napusuan o kung natandaan nga angayan gin nga igabutang sa pwesto? Mayara man pila ka mabutanti ka paligis kuno anay siling nila hulatunta nga maggabungat sila kon pila. Aksyon Hotline. Inang pila wa kita kay balo kun anong botang balo nila sina, no? Pila ka libo ka rason siguro ang ginaulat nila para nga magadesider kung sino nga kandidato ang ila pagabutuhon. Aksyon Hotline. May last hurrah o may last and final stretch nga kampanya sa nasyonal nga ginahimo ang mga kandidato. Nagalibot pa sa katapusan nga mga tinion sa ila sining nga mga butante. Kalabanan sa mga kandidato especially sa nasyonal, ang ginabisitahan nila ang mga lugar nga ginakonsider nila at damong butante nila kag mga lugar kag damo gidya butante. Amo nang ginakadtuan kag target sa nabilin nga mainadlaw kay pagkasabado, hindi na nimo amo na lang last sina. Dason, Domingo, yap, no pwede sir. Why na ginaya sang kampanya? Aksyon Hotline. Pero diri sa Pilipinas, butang ta nga may ara sang kasuguan, gidman nga ginapatigayon, nga dapat wala na sang kampanya sa Domingo. Ang politiko, usually, why ginman niya gagwa, no? Kag sila mismo magkadto pa sa mga butante, pero siguradong kinamangay sina Domingo mo. Aksyon Hotline. Kinamangay balag kag pagkuha gihapon pagkadto sa mga butante, agud nga ma-check nila, no? Ang loyalty kag kon bala matuon nga ilagin man, ginabantayan tuod ni sobre. Aksyon Hotline. Sa nasyonal kahapon ti ari diri si Vice President Leni Robredo kag pila ka mga kandidato ngaya magkaupdanan sa Elinyada nagpadulong sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Ti ang mayong yuhom subongya ang unity team, no? Nga ginabugusan sang BBM and Sara Tandem matapos nga kahapon nga adlaw ang balita nga ini sila ang gin-endorso kag pagasuportahan sang INC, Aksyon Hotline. ang Iglesia ni Cristo. Damo giniya every election, hindi lang sa national posisyon, even in the local position nga nagapapili sa anuman, no?
basta nagapapili sa anuman nga pwesto, damo ginayaga pangaluyag padalagan ni sila sulat mo na dito sa national nga pamunuan sang Iglesia ni Cristo agon nga magkuha sa suporta, no? Mangayo sang suporta. I mean, ti kumo kahapon ang unity team na among ginsuportahan, ti plus factor ni kay BBM kag Sara nga tandem. Action Hotline. Kabalo naman kita nga usually ang output kag ang delivery of votes niya kung once nga Iglesia ni Cristo ang mag-support sa imo, laban-laban kuno nga daw almost pila ka percent na lang nang hindi mag-upod sa gindesisyon sa ilang mga lideres babaw to mo. Action Hotline. Now, diri sa aton sa lokal ang balita nga posible buwas nga daw man magapagwa sang listahan or endorsement ang INC para sa mga local candidates. Action Hotline. Mga balantayan ina nga mga development para sa aton sini nga magkandidato subong ang ginabantayan kundi ang survey actually hindi niya pwede subong magpatigayon ka pa survey. Hindi na pwede nga magpagwa ka pa sang survey nga inang sinimugin kandak. No, pwede pa yan nagruwa niya the last week pa ni I understand daw April pang iban, no? Pero sini nga bulan sa May hindi na ni pwede kay ti may ara na ina sang guidelines sang COMELEC nga hindi ka na pwede magpagwa sa anuman nga ginpatigayon nga survey kay ti makakuan ina, no? May epekto ina kabalo ka naman ng mind settings ng tao kung kaisa sila niya ti daw pareho ba magpusta ka, no? Sa manugdaog ka o kung dito ka sa daw manug pierde. Action Hotline. Te may hara kita batasan kung kaisa ka siling niya. Bisan magbuto kung is kandidato ni do mapirdi man mo po dalang ko di sa kwan sa kun anong habyog 10 muluyo dito na lang ko. Action Hotline. Ti galing dito na madula that is already part of the dynamic sa politika diri sa Pungsod, Pilipinas. Action Hotline. Action are hupon checking in until 9:30 in the morning ang pila ka mga dalagko nga balita no nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Double for Best Public Affairs Program for Radio. I-check ko lang ni karon sa patrol kay may balita nga dito sa Kanduni may alegasyon nga ma-encounter nga natabo pero may mga gina-check kita dito nga ma-contact naman daw ay pagidman confirmation so we need to ask a confirmation coming from the authorities. Ang Philippine Army base may ara man karon nga natipon na si Action Alvin Graba kaging komisyon ta siya nay agud i-check ini ko na no kumatuod nga may encounter ginban. Action Hotline. Ti ano matabo dira karon kun halimbawa may ginagamo to sa bukid iya o base siling ko ang mga residente sa nabukid nga lugar ma-displace and then basi mabudlay para sa ila ang magkadto pa sa mga voting centers. Action Hotline. Pero i-check ta lang nagkaroon na may nagsurrender man nga mag-live-in ho nga mga opisyal kuno sang NPA diri sa BCPO sila surrender paagi sa police station number 7 pero residente sila sang Sipalay City. Action Hotline. Ano pa? Now, i-check naman ang preparasyon sang Commission on Elections on the remaining days before the election. Kay kasado naman kuno ang preparasyon sang COMELEC Bacolod kang Negros Occidental. Pero kuhaan ta karon ang COMELEC sang ila sini nga final advisory para sa mga butante kag subong man sa mga pumuluyo. Kabalo ka kinanglanon niya, no? Ano mga don'ts, mga ginatugutan kay tilain subong under the new normal situation way nagakaulugan nga kung anong ginahimo ta sadtong eleksyon before the pandemic amo man gihapon subong ang kinalain pagid subong niya of course nagasunod sa safety protocol no safety and ginahimo sang gobyerno no nga paghalong batok sa COVID-19. Action Hotline. May mga kinalain nga system nga ginapatuman ang Commission on Elections. Action Hotline. Ano pa? Ano ni man, daway gauntat ning balitaan parte sa subong ho may ara naman nga nagwa nga balita. Padayon nga ginaligar kag ang claim sang hepe sa police station number 8 angot sa padayon man kuno gihapon nga pagsulod sang
cellphone dira sa selda sang Metro Bacolod District Jail ay silinkunano ini man ang taga Bureau of Jail Management and Penology. Sir, mga sir, ano ni kamatuod ni? Action Kaya Hotline. ka consistent ang ginapalayag sa hepe na sa police station number 8. Although ay pagi kami ka-interview sa iya ako personally, pero kung tuod ni siyang aligasyon, very damaging ini sa part iya sang BGMP. Can you imagine kung tuod nga nagasinulod da, hindi ta gani gali mapunggan ang illegal nga aktibidad sa sulod nga ara na sa prisuan, much more sa sagwa, kundi di gid mahatagan solusyon ng problema sa illegal nga droga. Action Hotline. Pero in fairness sa taga Metro Bacolod District Jail, gusto tani baloon liwat, nano ang ila sini nga mapalayag, no? Kay ti nagligad to na expose naman ini, in fact may mga pagpangayuay pato pasaylo, no? Kumandumduman nyo, pero subong liwat naman nga nabuhi ning balita, Tindi man siguro mag-insister ang pulis kung wala sila ya basis. Ngang mga nagakaladakpan, nagambal ngang mga nagahatag instruksyon sila, ara sulod prisuhan. Action Ay Hotline. nano ini man, ang aton lang ang matuod bala, ang kamaturan na mo nang gusto mabalaan sa publiko. Kay ti kung hindi taga ni mapauntat nga ara nagid mismo sulod sang facility, much more ang sasagwa nga hilway ang ilahulag. Action Hotline. Kag ang isa pagid no sa mga update naton karon dugay may mga kaso sa mga pagpanglutang no truck driver tong gintiro man sa Northern Negros ti disgrasya gid. Action Hotline. Abugusan maditali sa nibantayan sa paday ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline Wednesday edition May 4, 2022. Action Sa tanan nga nagasaulog sang ilang kadlawan o birthday karon nga adlaw, happy birthday gid. No sa inyo sini nga mga nagasaulog sang anibersaryo, wedding anniversary, happy wedding anniversary. Sa parents gali ni paring Basti Girhin, no? Happy wedding anniversary. Action Hotline. Damo na nagamonitor sa aton karon nga aga pero panglawagon tani karon na. Sa nabilin nga mga inadlaw before ang eleksyon, at natingalahan Kuya Blamo kundi going back pala sa sining kundi may endorsement ang INC. Daw hindi gid man niya gani no kung obserbahan niyo ang natabo daw ay ginman gani sang nagakaigo nga tuy na blang do ka negative gid nga reaction because INC actually do nagahipos man lang ni sila and then pero mag-commit sila nga mag-support sa kandidatura sa isa ka kandidato, more or less, ma-deliver gid iya sang votes. Action Hotline. Pero nagligad do ang kaparian ang simbahan kung magiglawag lang jutay gani kung sino ang ila preference sa kandidato sus ang bombardiyo sa social media do hindi maagwanta no. Action Hotline. Singgitan na yon, separation of the state and the church. Tisubong do lain may mga endorsement man lang nagkalain-lain nga sekta, duway man lang yung reaksyon. Action Hotline. Ay nano, ini nga sitwasyon man, alas 8:20 na. Now, sa nabilin 5 kadlaw before the election day, gusto tani baloon, no, kag makuha kita sang advisory mismo gikan sa COMELEC. Sa mga pumuluyo, tanano ang dapat ninyo himuon, no, kay pila na lang ka adlaw ining nabilin, and then pagka Sunday, wala na kampanya, no? Ang mga kandidato. Tandaan nyo ginaha, hindi na kamo dapat magala kaguluwa da. Pero siling nila sa Sunday niya muning balantayan ta kay daw hindi ko na maagwanta di ang kinamangay. Action Hotline. Pero ang balita nga nagkuha ta all set ng preparasyon sang COMELEC Bacolod kag Negros Occidental. Online sa hotline. Online. Pero balikan ta this morning so that maka-inform kita sa public na mga don'ts, ang mga do and don'ts nga patigayon o ipatigayon sa sining palabuton ng eleksyon. And joining us over the phone ara si Provincial Supervisor Attorney Robert Salazar sa aton sining linya. Attorney, how are you? Good morning. Welcome sa Action Hotline, si Action Art sa Action Radio Bacolod, sir. Good morning, Dr. Art, no? Good morning, tagpalamatit na Dr. Art. Salamat kid, attorney. First time ining interview sa Action Hotline si imo. Pero sir, because 5 na lang kadlaw na bilin prior sang election on May 9, sir, in terms of preparation, ang bilog ng Negros Occidental, kumusta?
Well, see, we already have the machines, we have the ballots, no, we have already finalized our deployment of all the essentials for the elections, including the security preparations. So, gapakot na lang kita sa adlaw ng final testing and sealing. Okay. An And the election final committee. testing and sailing will be on saan ugan ini siya, attorney? Well, ang aton final testing and sealing will happen on May 7, no? Saturday. That is a Saturday, no? So, this is the to happen between 8 a.m. to 10 a.m. kung wala sa paglan. Okay. So in this particular testing and sailing, ang testing nga ginamin mo that includes connectivity nga i-testingan man, attorney? Wala ka gagamit transmission device, no, during the final testing and sealing. Okay. We will be using transmission devices, no, for the VCMs on election day na after na matapos ang binutuhay. Okay, okay. Sir, sa nabilin nga may inadlaw sa sining antes ang eleksyon, ano sir ang reminder ta sa mga botante and the candidates for their information? Ang mga kandidato, more or less kabalo na ni sila, but to the listening voters, ano ang imo sini mapanumdum sa ila? Well, ang unang kataan niya, no, i-reminder sila, no, na tutubong pa lang damo ng mga news, no. Una daan may nakita kami o may nabasyan kami mga impormasyon, no, na damo na galagaw nga videos nga hindi ka kabutar Uy, kung wala ka sa vaccination card, hindi ka kabutar kung wala ka sa PCL, no. aha. So hindi na matuod, no. Mhm. All you have to have, no, on election day, ang inyong face mask, no. Kaya yan nga required na, no. Okay. So, amo na, no. You can bring your own ball pen for your own protection, no. Pwede ka man copy, field at your own bullish yun, no. Pero hindi na required. Okay. And So, also what the was, vaccination card kay basing iban tuon masiling tindi gali ko pwede kabuto kay way ko vaccination card way ko kapabakuna kundi hindi siya kabuto. Oo, no, nga to, di na, no. I do not know kung anong purpose sina, except of course, no, nga i-prevent ang aton ng mga pumuluyo nga hindi makabot. So, gusto ta naton klaruhon na art, no, at on election day, we will only be requiring, no, face mask at the very least. You can Okay. bring your own ball pen, you can bring your own alcohol, you can bring face shield if you want, no, nga may extra protection ka, but those are not required. Also, we encourage them, no, na magdala man sa nila ID. Aha. Kinalin ko ni challenge sa nila identity, no? So, Okay. although may mga pamagi kita nga ma-verify natin ang identity sa katao, pero mas mayo man siguro ang magdala ka sa ating identification document. Aha. At least amo na lang na siyang kinanglanon for the voters kaya dapat maintindihan nila because at the end of the day, base ito damo ang hindi magpadulong sa mga presento. No? Ang importante diri, ang votation will start at 7 and it will end on 7 man or 6 o'clock sa aga ma-start, attorney? Well, ang aton nga pagbinutuhay, no, magabukas ini ila sa isaga, kag magatakop ini ila sa tagabihon. Okay, No? okay. Pero ang alas city nato well, it's not absolute. We can allow voters to vote even beyond 7 p.m. for as long as ara sila sa vicinity ng aton nga mga presinto. No? Aha. Within 30 minutes range of the precinct. So, Yes. patandaan lang sa aton mga botante, no, when they troop, no, to the voting centers on Monday, they will be subjected to a body temperature nga checking, no. Mhm. So kung normal man lang yung imo body temperature, mapusid ka sa voters assistance desk kung wala ka pa kabalo, no, sa imo nga presinto. Pero Okay. kung kabalo ka na, pangitao mo na direct ang imo presinto, no. Okay, okay. Yes, sir. So sa voters assistance desk, ni sa aton mga upod sa PCRB, or kung wala man ang PCRB, that will be manned by our DepEd supervisory official and the support staff. Aha. Kadto sila dira para makita kung di nang ila presinto, no,
kagili magla sala no kuha nila la pressing number ang ila sequence number sa aton nga computerized voting sheet. Mhm. Pero kung importante art no upon bad detail checking naglapaw sa 4.5 no ang iyang paano ang iyang register kung sila yung sinabi nila siya talain naman siya nga presinto namon pati pagtuton. Okay. So may ginatawag itang isolation polling place no Mhm. nga igahamtang sa tanan nga voting centers. Okay. So that will be manned by an isolation polling place support staff no. Dito concern preparation no kuha mo balota Mhm. sa imong regular nga presinto. Kag Yes, sir. patermahon ka man sang waiver na bangod sang imong sitwasyon hindi ka personal nga magaguro no sa imong balot sa BCM. Okay. Kag naturalmente hindi mo makita kung ano ang kaudan sang resibo. Mm. So, Okay. So pero ang mga ma-serve dira nga mga board of elections or mga election staff bali nakasuksok ni kuan lang no sang protections lawas nila lang kon of amo ang course, no, may sitwasyon. PPE, no, protection nga equipment para sa ila. Okay. Kag, of course, limitado man ang tao nga makasiner dira sa IPP, no. Ang IPP support staff lang, kag ang butante, no, na may mataas na balitin for COVID-19 symptoms. Yes, So, sir. mga tanda nato, no, damo ba ginabawal actually during election day, no. Una naton sa mga presinto, no, bawal dalon ang baluta sa guwa, no. Okay. Ang ballot security folder or marking pen. Except lang, no, kung dito ka mabutar sa ginatawag naton nga IPP, no, or ang mga preso lang nga ginapagawa nato ng ila balota sa mga presinto nga ginadala sa ila nga mga jail facilities. May ara man just kung kita nga may mga kung kita diri no, may mga voting centers kita nga may second floor bala, no, may ginasabit kita dira nga mga emergency accessible polling place sa dalom, no, ang makabuto dira ang senior citizens, ang PWD, no, kag ang mga heavily pregnant women, no. Pwede na, no, kuwao ng ilabalota sa babaw dito pag pabutuon siya sa gin-establish natin nga ANPP. Pwede tanan nga voting centers natin may ara na, no, may mga second floor lang, kag optional ini art, no. Okay. Bisan senior citizen ka na imo ya, bisan heavily pregnant ka, bisan PWD ka, kung gusto mo bigang ikaw yung magmuro dito yung buto sa imo regular nga presinto. Optional ang pag-avail sa ANPP. Unless nga may mga symptoms ka katulad sa ginambal mo nga dapat didto ka gidiya sa sining isolation pressing center. Oo. Malamot ang presumption nato na ako may lanat infection. Pero silang pagkuha ng body temperature kuwan ni, no? Twice. Kung medyo mataas, papawayon kanay, then kuhaan kaliwat. Yes, sir. Pero kung ma-maintain mo ang same higher body temperature, siyempre dito kaligya sa IPP maboto. I see. So anyway, bawal man, no? Oo, bawal ang disruption ng proceeding sa sultang presinto, no? Kag dapat kung mag-fill up kita sa balot naton, mausargid ka sa balot security folder. Bawal i-exhibit ang kaundan sa imo balota. Okay. Sige. Bawal man ang pabulig ka pabuto kung hindi kay mo illiterate, kag kung hindi kay mo physically disabled, no. Hindi mo pwede, no, pang-correct siya ng imo baluta da, hindi mo pang-erase ang mga kaundan na, no. Kaya in the first place, no, hindi ka na matagan kung imo sala, no, nga na-damage yung baluta, hindi ka na pwede matagan balota. Dahil nato na allocation sa balota, 1:1 lang. Kahit So, hindi niya bawal man dapat magamit kung nagsala kay attorney, sila mo liwatong kung iksan mo kung hindi na pwede ka magsulubra Hindi na imo pwede. buto kaya hindi na pag-isipon ka makina. Hindi, kag hindi ka pwede matagan sa sobrang, wala kita sa buffer, no. Kaso ng balota, allocation niya, 1:1 lang niya permit, no. So, bawal man magamit ka sa mga kamera. Picturean mo imo nga baluta, pag i-post sa Facebook na makasuhan ka.
Sus, amo nang laing gid. Anyway, Oo. hopefully in some other time basi before the election kundi kasako basi tonight sa action firing line matalakay taniliwat and para at least matagan pagid malawig nga information ang public no, as part of our commitment to help the COMELEC as partner sa sining clean and honest election on May 9. Salamat gid attorney for the time again dedicate mo diri sa Action Radio Bacolod this morning. Thank you man at sa pagdamo nga salamat sa suportahan natin yung COMELEC. Salamat. Good day, good day. Action Hotline. Medyo limitado abing tempo tay. Pero karon sa gabi we'll try to contact aliwat sa taga COMELEC so that masigi-sige tani makwantabla, explicar ta sa tao ha. Areo, klaro ang ginaklaro ni Attorney Salazar kay nagalaptas mo balita nga kung ikaw may waay kay imo iyasang vaccination card di kakaboto, hindi na matuod ha, basi kung mayara na sa inyo mga lugar nga nagahala ka palagaw sa inyong balita, abi hampakan nyo ka kwan, isa ka putos nga loaf bread. Ina mga tao mo lang sorry ha, pero na subong ang tiempo, ang ginatawag, ang panawag sila sa ila, babae kag lalaki, na ang tawag sila kundi Marisol Maritismo. Sorry lang sa pariyo sa nangalan ha, pero I am not saying this refers to those nga nagangalan kay Maritis kag Marisol ha, hindi na bota malon kundi ining mga nagapalaptasang sala nga informasyon amo ning dapat siguro batutahon iado ni Mar. Kita imo yung palapta mong balita nga kun why kay vaccination card hindi ka pwede kabuto. Number 2, ang ginambal pagid nga ang butante kuno nga dapat may bitbit ka nga face shield. Option lang na iya, it is your choice pero hindi na requirement. Kay karon pa baklon nyo pagid ang tao na masala-sala, basi negosyante ka face shield ni ang nagapalaptas ang balita nga required ang face shield. Pero ari tandaan nyo gid, sa palabuton nga Mayo 9, kung ang imo sini body temperature meaning taas may hilanat ka, i-double check ina first nga pagkuha sa imo nga taas, papawayon ka, pero kung consistent ka mataas ang imo sini nga body temperature, ang matabo, may ara sang gin-allocate o lugar sa kada presento or sa kada eskwelahan nga dira kaya pwede makabuto. So, bisan mataas ang imo body temperature, makabuto ka gyapon, pero hindi dito sa regular nga present nga supposedly dito ka mabuto. Ang isa pa gid may mga batian kita ng mga pamahog kuno nya kinahanglan ang imo sining kwandaha, ang imo sining buto ipakita mo gid sa amon kay dugangan amon tong ginatag namon si imo. Picturean mo ba inung kagid please? Kay nali makita kamo sang mga naga-serve dira kag sang taga COMELEC magluwas ka magkigan ka, hinali i-post mo pagid sa Facebook, kalamay mo gid kay kasuhan ka. Hindi pinalabang ka mga reminders, kabahin sang amon diring ginahimo man nga bulig sa COMELEC to inform the public so that ready na kita this coming Monday, May 9, 2022 election. Bantayan naman diri sa Action Radio Bacolod ang komprehensibo nga pag-cover no, sa sining natalana nga eleksyon sa palabuton nga Lunes. Ang desisyon 2022, the Action Radio Bacolod Special Coverage. Isa-is. Action Hotline. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon
2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning, galidra kay paring Sunny Boy Paladaro. Si Sunny Boy, why niya nag-file na ako? Paring Sunny Boy, mingaga pa rin nalipat na kusang itsura mo sa kadugayon, gawa ita nakakita ay amo man kay Tatay Sixto Magbanwa. Monitor lang sila kuno sa Kawayan dao. Mga taga-Kawayan, kumusta ka mo da? Mingaga sa inyo. Primo ni Aksyon Eric ni, si Tatay Sixto kag Benito Magbanwa. Araman si Alin Himotia, daw dira sa Kaliling. Salamat ginagin panglawag, kuni kay porting gining ila monitor. Uy, si Madam Cookie Gali Haviliana sa Bago City, ha? Di ka mo magkalipat ka, monitor man siya. Tamyaw yaman kuno si Sir Clement Montijo, ang iya pinalangga dito sa New York. Bao, palalabs ni Ma'am Cookie, ho, ga monitor to. Clement Montijo, damo na ta mga listeners, no? Nami, amo nang nami, Ma'am Cookie, kaya gina pang-invite mo sila da, no? Nga mag-monitor diri. Ilonggo man ni siya mong Cookie. Do Clement Montijo, Pinoy yan, no? Pinoy ang apelido niya. May kong mga Madera, kaya daw kisa mambal kang Espanyol, Blau. Hindi kaya yado Espanyol, no? Hindi. Action Hotline! Daw pareho sa unang eskwela ako sa kuliyo, siling sang mistra ko niya, nano ka, hapon? Hindi, siling ko hapoon. Kay tayhupon, kuno abi ang tayhupon, ginbutangan niya T-A-I. Siling niya daw hapon. Siling ko hindi, mama, hapoon, di kay hapon. Bugoy ng mistra ko, ay kan si Ma'am Ibanez, to siya Ma'am Ibanez, kumusta sa dugay na kami way kita iba? Action Hotline! Kag ang mag-asawa nga si Sir Chris kag Ma'am Ann Tibayde, bao ka monitor sila every morning upod kay Sir Rex Bilbao, no, dira sa may Cabancalan City. Dason lang gid ko guro makahapit sa imo para magpangapid, ma'am, no, kay maestra ko sing una blas kuliyo, sila niya baway ka nagid ka pamugno sa amon si Sir Chris, actually ga sakay ni siya sa cruise ship sa Mongyado. Pero ga monitor siya sa Aksyon Radio, iya mo. Ti sila niya tamyawa ko bla. Kay pabati ko di sa mga upod ko di sa barko. Sir Chris Tibayde, kag Ma'am Ann Tibayde, dira sa Kamangkalan, kumusta ka mo? Regards sa mga classmates ko dira sa una. Action Hotline! Kami ang pinakauna sa unayado nga nagkuha sang computer system technician. Nga way na mangan, ako bala. Ang ugtas si Sir Tibayde, sing una sa akon, di amak mo. Paubrahon niya kami, si una yan may maubra ka pa circuit yan, doon mo na, ngay ikaw matunaw, maubra sinang, ang ginubra ko ya kalye sa Marangay 1 sa Kamangkalan, siling ni Sir, ano nang himo nga circuit, ginubra yaman, si ko kalye na Sir, amo na nang sa Gauditi, dumduan mo na yan doon na, may restaurant si kuna, draya ang palibot, sinamo na yung, ya kalye to, nagimo yung ginubra, no? Kaloyan na sa subong kong computer daw, limitado lang may kung si James Binares siya kay
si Elry Dutilios, si Sir Elry, doktor na niya kong computer, sila ni JM, si James galing sila niya, basta ka may diferensya, ako na. James, kakasanghabol mo to eh. Action Hotline. Sige, si Madam Cookie Avellana dira sa Bago City. Kamonitor mga di pating niya pariente ho. Si Madam Mayet Avellana. Kuha ni siya incumbent councilor. No? Gamonitor man sa Bago City. Salamat gisinyo da kay Ma'am Mayet Avellana dira sa Bago City. Now, si Tito Bubong Salinio, gamonitor man, di na siya kandidato. Si Jackson Alvinara na. Kay unahon ko lang ni Madam Cookie. No, Avellana, Madam. Morning na sa imo ara man ka monitor subong agas dito Bubong Salinio. Isabela ni saya. O regards kay Mrs. mo. Ang isabong gali sa Bacolod. Noon tat na kuno yado. Action Hotline. Tingala ko doon ay nagapusta ang lalat nga daw ga online sabong kay ano ni man. Sige lang i-check ko lang na. Si Victoria Bisinia kag Clark Julian de Leon. No? Ang iban karon naman ayo lang ko sa inyo Si Anthony Louis Habagat to gamonitor man ang tiyempo ko bilimitado gi katama. Pero ariyo sa 5 kadlaw nga nabilin bala antes ang eleksyon. Ang natingalahan ko sa aton diri nga mga negrosanon kag Bacolod noon nga ang mga mas gina-priority ta pa nga suportahan balaya sa pagkakandidato sa national posisyon. Sa presidente kag vice presidente hindi ko na magintra. Sa mga councilor siling ko kung kaisa ako tutuod lang kung tugutan kami sa stasyon be. Ako ya mismo mga panya sa mataom lang nga mga kilala ko gid kag mga Ilonggo. Tigaling kay bawal sa amon ni mag amo na ganing nga media kay hindi ka dapat nga may ginakuan ka mo ginapinan ka pero siling ko kung ako lang pamagkuton. Mas maayo tani ining mga Ilonggo nga mga senador inablang may sukton kaya yado nga taga diri sa aton galing kiti mga minus ang gasto nila gawa mo. Pero kay Atty. Luke Espirito, Atty. Nery Colmenares, Alex Lacson, laka mo lang kaning batian mga jingle nila yado. Why sila jingle yado, no? Pero nga atong ginabuto diya masami, atong taga Luzon, taga Mindanao, siling ko man ang negrosanon, tani ko magbuilog ang mag-isa ni, nga inablang Ilonggo, gidya nga naka-insindi, halin sa pangabuhi, tadi sistema, tadi nga sa ulihin nga may mag-represent ma sa ato ng Iloilo nagligad yaga dulubli itong senador nila, si Drilon, si Defensor, no? Ang aton diya, daw sing tiyempo paniguraban, yang may senador kita di, nga kadako sang voting population ta, amo ng rason ginabalik-balikan nila. Action Hotline. O, kadamo sa mga potential ta diri, no? Galing kaya mo na, dapat kita ni may representante ta sa Senate because we are talking about future naton kag ang ma-represent sa aton bla. So, in fairness, siling ko dapat guro mga Ilonggo kadamo sa mga potential galing kita mo na. Number 1, medyo limitadong resources. Hindi man nimo lang siling hala mo ko endorso da kundi tapos kimo ikaw mabayad karon sang airtime nila na pero I mean bla tanibugtaw man kita no parang at least ang respeto sa ibang malugar sa aton mambal sila hindi nyo na madadali ang mga Ilonggo ya kay kun may kandidato sila diya ginasuportahan ginila. Mig Subiri ho hindi bla Ilonggo kabangkalan ang road sina ti may mga project man nga natag sa aton di pero lang tawa subong ti kun kaisa ang mas gina-prefer tapi nga mga Ilonggo ang mga pangayaw no. Bisan may issue piya gani sa politika. Sorry, pero kayo siling ko kaysa do ka sa part ko blado frustrated ko. Ngay nang mga tao nga kung ato pang may mga issues kontra sa ila, ay sos, sila piya sumong nagatap sa mga surveys. Sila piya nagapanguna sa mga survey kag hindi Ilonggo. So pag-abot ni maklaim pa niyo ang kabaluka mga roots ko taga Dreaman. Ngi mo bisan maggambal gani Ilonggo, hindi ka katadlong sa ngambal mo, mambal ka nga roots mo alindi. Paano ka kabalo sina isang pangabuyan namon sa Negros kag paano mo buligan kay bisan magambal ka gani hindi ka kabalo mag-Ilonggo amo na nga siling kubaw kita mo si pati si Semo toda siling ko amo nang nasubuan ko gid mo damo potential di damo gid kilala ko nga inang mga nagapapili subong nga pwede gid tani magpungko to nga inang maka-represent sang Negrosanon
Tilang tawab lang na, bisan may congressman ta diri sa bilong nga districts may ara. Kung may iduso, kita dong mga ngayo, pag kita to yakariyo sa taga-Senado, nga bibuligin nyo na, di para ni Samon sa Negros to ho. Debla? Why gidyasang nagatindog? Oy, para sa Negros na, sige, pasaka na kay buligan, tana. Ting isa pa man lang nga nakaperform, amo ni si Mig Zuberi. No? Of course, sorry to say, siling ko may bayad, tani, hindi galing kita siling kuya, kay this is business mo sa tiyempo sang eleksyon, pero abi nyo, ako kisa kakasubuan ko, kapaminsar ko na ano nang imuon ta para nga makonvince ng tao nga magbulig sang aton mga utod nga Ilonggo man. Kaya isang una nga tiyempo, gambal ang lulo ko, ang ginikanan ko siling nila to, Eskwela Mayo, basi may chance ka nga magpolitiko. Sa uli, basi mambal kasi una sa bata, uy, paninguha ka, uy, takabalo, basi ikaw mag-mayor, di ikaw mag-presidente. Subong layo espatad, gidya. No? Pigado ka. Bisan maalam ka pa. Ay, sos, pag-abot sa eleksyon, perdiyon ka sa dong nag-artista. Sorry, away ko ga hambal nga ang artista, hindi mayo. Kundi mayo man ni sila, pero ang ginahambal ko dira, bangod kay may exposure sila, kilala sila iya. Diba? Ibutang ba lang mga mayo nga politiko yado? Inagdikalibre gid nga politiko, palagawon mo sa kampanya, may gapalakpak po pilang nahot. Pagwaab lang mga artista, nga nagapapili, way pakahambal, iyo di punggol, pero ting palakpak katao mo, gapalanos mo, nga magkapapicture, magkapaselfie. Action Hotline! Baw, siling ko muna, ang aton puturo hindi lamang ini sa popularity, ang aton puturo sa Pilipinas nakasandig sa mga matarong, kag inang makarepresent gid sa aton. Tiyan mo na, sorry ha, pero ako nagapangayo ko pa sa ilo, pero mga Ilonggo nga kung gidya prefer mo. No? Nga mga dapat may hara kita ma-represento. Ang ibang mga lugar, tingala ko, parang sa Luzon to. At ito yun mo damo yung mga kwanto, kalabanan gagdalaog. Ano pa magdiyon sila to sa mga kasuguan ng tawan nyo bla? Do hindi kita permidiri masapakan. Kaya mo na, no? Kabay pa. Nga mga Ilonggo naton nga mga mayad tani lang mga matarong nga mga politiko kag daw siling mo ina bang mapabugal mo ko nami Ilonggo na inang senador mayong tirada ho may mga committee hearing to makita mo gabalbal daso nagadalagid para sa Negrosanon kundi proud ka man kag may benepisyo kita Action Hotline! Ay galing kay kunway ka kulang logistics mo kulang imo pundo sos hindi ka makapa-interview, that is number one because may charges na yan mo. Kulang ba lang exposure mo sa media na bisan maputoy-putoy ka na sa social media, kung daw hina malang ang imo nga mga nag-support sa imo, may gani siya ito ni Lok Espiritu kay bagusang debate ito no na nabatihan ngalan niya yan no siguna siya ito ni Lok Espiritu ito ni Lok is my good friend gasaka na di permisa sa radyo yado siyang harapan sa Escalante siya nagatiner sa Northern Negros daway lang gani kay magsaka na di siya ordinaryo lang ang tao pag debating lang duwan ni Gadon bogulpiada lang pati Twitter nagdulubli ang mga Purtik na mo, nag-support mo. Action Hotline! Kaya mo na kung isa, may mga, kung hindi may senaryo nga makabulig sa imo, ay, why kagid chansa. Action Hotline! Kaya ako na gani, siling ko ini magkandidato kapay pabuligan talang. Amo na nangayo ko yung sinyo, why magkugambal kay di eleksyon man mo, hala magtaya ka pilit sa tao kung sino da. Pero kay Mig Zuberi, blan ang tawan nyo, diri sa aton sa Bacolod, kanamo sa mga proyekto natag ginaho, Negros Occidental, ti karon ko mamurdoy pag inisa sa eleksyon, ti sino na lang ni may represent sa aton, di man? I-representahan kita ni isang may mga kaso plunder. Di kakita yaman. Only in the Philippines, bisan may issue kaya, bisan minilyon ang issue sa imo yado nga pagpangawat, sorry nga may aligasyon sa imo nga nagkuha ka sang kwartas kaban sa gobyerno, kung kaysa do plus factor pa tiyempo eleksyon, kay kakalimtan to yung naimo mo, nga kaso mo, mayo pagali ko mga maintra ka sa politikano, kay kung sa uli, bisan may issues yung minilyon ka pesos, daway lang, no? Action Hotline! Pero kung may jutay ka nga bulubinlod nga kuha sos, ang balbal sa imo kung kaysa, hindi amak, pero di ka pa pag-abot sa eleksyon, siyang tarong ka pa nga politiko, way ka
Why ka sang mga backer dalag ko? Why ka hindi ka financially stable? Balda daw. Action Hotline. Alas 9:06 pero ari ay. Kaduan ko si Action Alvin Grava, kabay pa nga ambot ano katuod ni kay kahapon we are trying to contact man sa taga Philippine Army kay may reported nga daw inkwentro, no? Pero mga kilala ko sa kanduni daw ay man tinimok-timok si ila to, pero I don't know kung tuod gin man nga may encounter to bala kag nanong sitwasyon to. May mga nagkalapilasan, may mga na-displace nga mga manti mabuto nimo halin stigma yada malusot na ay nang dalan na bala mo na subong ang naga-amat-amat develops kanduni. Ang tigmayana may lalapsan na to sa Basay Negros Oriental kag sa South Bend sa Hinubaan. Way pakarsada si kunanda nakahagi na kunanda nakalabay. No? During the time nga ara kita sa NGO, iski chairman ko the time tinilabay kami da. Pertik budlay dalan da kay ang alagyan iya sang minahan sa unabla kag iya sang ilko patong laging konsesyon na amo nang alagyan da. Pero ti ang report nga may encounter kuno matuod ni. Patrol Report. Action Alvin, anong nakuha mo nga update gikan sa military ta? That is correct action Art, no? May encounter gid man na tabo kahapon nga adlaw. Masaylo lang ko special ko mo be kaduga sirit ka sa piak diaw. Subong daway man disakon. Gasirit sa mo. Hindi kayo gahagong siya kay siling ko nami gid kon mabatian klarong tingog mo bla kayo ka lain gid pero Roger, yes sir. Okay malangguro sige abe ano tong confirmation Action Alvin? Action Art, no? Nagapadayon pa man ang manhunt operation sa mga katapos ang 15th Infantry Battalion matapos ining duha ka inasud-asud nga encounter kahapon nga daw sa tunga sa 15th Infantry Battalion batok sa mga miyembro sa New People's Army dira sa area sa Barangay Gatuslao sa Banwa sa Kanduni. Now sa confirmation Action Art ni Brigadier General Leonardo Peña ang commander sa 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army nga isa diri ang konfirmado nga napatay sa site sa New People's Army. Uy. Isa man ang napilasan sa side naman sa Philippine Army. Sa diin ang napilasan diri action na Art ang ginabulong karon sa ospital while ang isa ka miyembro sa Philippine Army ang yara na karon sa isa ka funeraria dira sa syudad sa Kabankalan. Now suro diri kay Peña action na Art nabaton gid na kabaton mismo sa report o panumbungon ang mga katapo sa Philippine Army nga may mga katapo sa Philippine New People's Army more or less mga 50 ka mga New People's Army. Damo ba? O damo sila ang nagapamuno si alias Commander Kumpul, no, si Commander Kumpul Action Art. Amo ni ang nagapamuno sa sining grupo sa Southwest 2 Commander. Ang exact location kaya nga Tuslaw na siya do amo nang siling ko gani kung magkagoing ka si Palay kundi may baya si Palay nga series. Yes sir. Paglapaw mo na sa Lawagon kung diretsyon mo lang dalan na mo nang going to si Palay ini siya separate masipak kaning pawala ang lapos niya dito sa South Bend sa Hinubaan kag sa Basay Negros Oriental. Correct. Yes, Action Art, kaya nakalabay magtadara sa sinanga area. Takto na doon pa letter Y bala Action Art. Maliko ka pa wala. Sabihin to exactly ang location nila sa Gatuslao? Wala niya mention sabi ko do tigmaya area. Hindi ko dapat ma-confirm tatani kung ano nga sityo. Kaya ang Gatuslao ya ang proper sina. Ang naluntaran ng insidente do pila pa na ka kilometro ang distansya mo? Yes, Action Art, medyo malayo siya gawa from the municipal proper Action Art, ang ining barangay Gatuslao. Now, ang mga recovery Action Art, actually, ang encounter natabo una is 5:30 sang hapon. Hapon? Oo. Ang natabo naman diri kay kumugikan man sa panumbungon sa mga tawo nga ara ang presensya sa mga katapos ang New People's Army sa aligasyon nga kuan bala Action Art nagahimo sang ila sining extortion activities.
Kaga diri na aksyon na art ginapadulungan sa mga katapos ang 15th Infantry Battalion while on offensive mode action na art ang more or less mga 50 ka mga miyembro sa New People's Army ang nagpalagyo nagsipak sila action art buti nga natunga bla mang iban padulong sa iban nga lugar walang iban man action art nga ginlagas man sa mga katapos ang New People's Army kag diri na napatay ang isa ka miyembro sa New People's Army action art kaga na-recover diri ang isa ka M16 Armalite rifle subungban ang isa ka caliber 45 nga pistola ginapatihan action art no So palidwa ka hugnat galing counter. sir alas 8 pa sa gabi do hagnat Mga dulong. dulong. Agad tiniruhay sila. Tiniruhay gid by Lohanay gidya sang lupok action na art ang ini nga firefight nagdangal sa 15 minutes and may mga nakuha recover man action art sa lugar sang insidente personal landmine ng mga anti-personal landmine action art nga nakuha sa mga katapos sang Philippine Army. Ari action na art ang pahayag kag confirmation man ni Brigadier General Leonardo Peña. Yung operation, tuloy-tuloy ang pusot namin. And then yung nakuhang body count ay correct. Baba na didiretso ng kapangkanan. And then yung wounded namin ay bigyan na rin ng plus A. At-least na matataman niya sa traso. Meron na M16, isang 45. Tapos merong anti-personal mine. Personal belongings. Okay na ba lang ng guro Aksyon na art kabahin lang sa pahayag ba ni Brigadier General Leonardo Peña basi karon makakuha pa kita sa Why pa identity, why pa siyang nag-claim sa to? Di na bangkay gindala to? Sa isa ka punerarya with no commercial value ara sa Philco Action Art. Sa din na siya man? Sa may Talubang Idampi. Talubangi. Why man ay commercial value kay ginlawag naman lang na iya nga muna. Why man gambal mayo serbisyo daw kunano? Saksyon na art, no? Ara sa isa ka punerarya man sa siyudad sa Kabankalan. Pero basi makakuha man kita action art identity bala kag tiyabakon mo na. No, linok panay. Magsiling kay linok panay action Alvin kag kung gabi to karon may nasalapay o kung salapay mo nga kung malabayan ka kabala sa nauya kay mo magtindog ng kung gaburot da iya. Correct. Para kung kwentro mo yung mga balas ang M16, si mahuya ka mga pangon sila. Sa lugar namon sang way pag kami Blas Barangay site sang Mulubulo. Ito pa kami sa Tabuk Suba tong kami lang do ka isolated sa among lugar to. Mga pamilya lang namon tanan within sa palibot. Ang ingod balay namon action Alvin luwas sa bisitiyo nga aras tupad gid. Ang ibang nga tiya ko ang ingod balay mo yan mag-ingod balay to kasi kilometro. Ay, grabe, layo ba? Ito naman sa Piak Todo, mga almost 1 kilometer. Inatupad balay mo na na. Makan mo na. Pag-enkwentro, Action Alvin, ang ay puwira padamgulang si Lolo Indo. Mapati kapag rinagamak sa armas, hindi siya makaintindi kung masulod siya sa buho kalusong, hindi siya kaigo. Kung hindi nga stupad mo binurot mo. Ani man, Kaya hindi kita na, kaya pag no man's land, isa Kuya Action Alvin, sang buhi nga saksi kung anong budla ito. Yung mga 86 na siguro, no? Ay, sus. Mga no man's land. Ang amon lugar, pagbalik namon, kaluyan, okay man ang sitwasyon namon, nakasurvive. Balik namon galing sa balay, ang lain nga balita, kay isagig kabaw, daw nagbulubong yun, gawa daw, ano-ano malang uhot bla sa humay. Ang puno sang saging namon, puno sang balahibo, tanan namon nga manok, piso, bilin mo, ang kutob sa malagpang, hindi lang kubalo kasi naglagpang ito nagluto. At di pinagustos lahi. Makon mo na yung mga sapatan mo, puson, nagustugin mo, sige na nilagpang guro. sa lugar namon, pati kuring Action Alvin, kada kita sa amon, kapalanus mo kadalagan, guro may nervyos pa. Makon mo na yung linok pala, bala action na art. Ay, ito kami nabilin to. Sa uma, porting pag-abot ng porting tagol, nasinggit ko si ate. Sinigod kaya tagol ito. Nya sige na kayo dumaipit ko Ayan, action art. Balita gikan sa patrol
Idol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat Aksyon Alvin Grava. So update sila sa pagkilala or identity siyang napatay ay ginaligar miyembro sing NPA karon sa Udtoa. May ginsugpon si Manuel Miraflores Cuales, luwas singin panglawag, wina niya si Attorney Matula. Attorney Sani Matula, doon hindi ko familiar kung sino ni siya. Ilonggo man ni sir. Okay kay Mita Ramos Tiongco, Mario Holguin, Marilo Travilla Catinoy, good morning. Pablito Benedicto, ang taga Phil Power Office, Gamo ni Turman. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas hotline. May ngaga dara kay paring Noel Zambales kay ngagaw so pare may ngaga si William Dolar kuno ka monitor man Leo Godgula kag Charlie Cardinal, Edward Alejano kag Ramon Monching maninoy. May ngaga dira no. Sa kay maninoy Ramon Monching, Borromeo, Cindy Hilik Canao kag Atan Diita, Miljan Isuga kag Peter Kirk Fernandez, Nika Ligid-Ligid, Andrew Burgos, araman si Richard Nixon Halandoni, Athia Kim Iriman kang Bambi Sirano Defensor, Jory Niepes Mandin, Bibs Tordesillas kag Marilog Travilla Katinoy. Salamat gida. Ang iban di ko na malabutan, sorry gid. Action Hotline. Ang hindi ko malabutan minsan hindi lang masunggod kay way naging ko tiempo ho. Action Hotline. Pero antes yung magtakop, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea, amo ni siya ang ginarekomendar ko gid sa inyo iya nga makapabakod sa aton immune system. Kay diri nga produkto, amo ning may approval sang FDA sa Pungsod Amerika. Nga ana pa matud-an mo nga ang iya sini purpose ang mabuling na gid pagpabakod sa aton immune. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod kagwa sa mga polling precinct